Sa number 4, ang pag-dispose karon sa basura sa Victoria City sa sanitary landfill sa Bacolod ang ginaduso sa sanggunian panglungsod sa syudad sa Bacolod. Ginaprubahan na sa Solid Waste Management Board sa Bacolod City ang ginahinyo sa syudad sa Victoria nga i-dispose ang ilang basura sa sanitary landfill sa Bacolod sa Barangay Felisa. Naghatag man sang legal opinion ng City Legal Office nga nagapabor sa tinutuyo sang Victorias. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu nga sa idalom sang layi, ginatugutan ang among hingyo sang Victorias sa Bacolod. Iniagud mapabaskog ang kooperasyon sa duha ka mga syudad. Sandig sa hingyo sang Victorias, 30 cubic meters ang ilang ginatuyo nga iula nga basura sa landfill sa Bacolod kada bulan. Dugang panitsu. Masarangan man sa syudad nga i-accommodate ang residual waste sang Victorias bangod natalana naman nga magbukas ang cell number 5. Ginbato na sa sanggunian panglungsod ang rekomendasyon sa mga magatugot sa pagpirma sa Memorandum of Agreement sa duha ka mga syudad. Apang padayon pa nga ginausisa sang SP ang kapasidad sang landfill. Wala man sang balayran ang Victoria sa Bacolod kung matigayo na nga mapirmahan na nasambit nga MOA. Wala pa sa may gintumod nga rason ang syudad sa Bacolod kung nga ang Victorias sa Bacolod mapilak sang ila basura. Well, nag-request na sila kay sa ila final disposal bla mga residual waste na malang na mo, and it was presented to the Solid Waste Management Board, and it was approved by the Solid Waste Management Board, and it is allowed under the law man cooperations between cities nga magbuligay. Ano ni kada mo ang volume sa 30 cubic meters per month. Daw mo malang tong